Maayong aga sa tanan. Welcome kamo sa aton nga buluhaton sa aga nga ini. Madamo nga salamat sa inyo panahon nga kita mag-urupod sa liwat para sa sini nga buluhaton. Ari na kita sa mga Salmo 15, no? So kuani siya, no? So Hiligaynon version. Ang pulong siyang Dios. Sa 15, ang gusto siyang Dios sa iya mga manugsimba. Ginoo, sino bala ang pwede nga makatinir sa imo templo? Sino bala ang pwede nga makapabilin sa imo balaan nga bukid? Ang sabat sang Ginoo, ang tawo nga nagakabuhi nga wala sing kasawayan, kag nagahimo sing matarong. Nagahambal sa sing matuod kag sincero. Wala siya nagabutang-butang sa iban, kag wala siya nagahimo o kung nagahambal sing malain sa iya isig kataon. Ginapakabalay pulos niya ang matawo nga akon ginasikway, pero ginapadunggan niya ang mga nagatahod sa akon. Ginatuman gid niya ang iya promisa bisan ano kabudlay para sa iya. Nagapautang siya nga wala sing saka, kag wala siya nagabaton sang lagay agud magsaksi kontra sa wala sing sala. Ang tawo nga naghimo sini mangin malig-on ang iya kahimtangan hasta sano. Dayawon ang Ginoo sa pagbasa kiya mga pulong, mga muyo kita Lord, salamat gid sa imo mga pulong. Salamat gid Lord sa imo kaayo sa amon. Sa pangalan ni Hesus nga among Ginoo kag manluluwas. Amen. So sa liwat, welcome kamo sa aton buluhaton. Ini nga una sa verse 1, nagapamangkot. Ginoo, sino bala ang pwede nga makatiner sa imo templo? Sino bala pwede nga makapabilin sa imo balaan nga bukid, no? Amo na ang pamangkot, no? So sino ang magatiner sa templo ni Lord kag magapabilin sa balaan niya nga bukid, no? So ang sabat bali ang sados, ang sabat sang Ginoo, ang tawo nga nagakabuhi nga wala sing kasawayan kag nagahimo sing matarong. Nagahambal sa sing matuod kag sincero. So buot silingon nga nagahambal sing matuod tapos sincero. Tapos ikaduwa, wala siya nagabutang-butang sa iban kag wala siya nagahimo o kung nagahambal sing malain sa isa kasig katawo. So buot silingon wa gid siya nagapanglibak, no? So sa 4, ginapakabalay pulos niya ang mataw nga akong ginasikway, pero ginapadunggan niya ang mga nagatahod sa akon. Ginatuman gid niya ang iya promisa bisan ano kabudlay para sa iya, no? So diri ang matawo nga may kahadlok sa Ginoo, ginatagaan niya, ginapadunggan niya gid. Tapos ang iya promisa ginakuan niya gid, bisan ano kabudlay, ginatuman gid niya. Tapos Idris sa 5, nagapautang siya nga wala sing saka. So, yan, no? Nagapautang wala sing saka. Subot siya yung nagabulig, no? So maayo na siya. Kag wala siya nagabaton sing lagay o kung nagasaksi kontra sa ila sing sala, no? So, kwan siya. Ang tao nga nagahimo sini mangin malig-on ang iya kahimtangan hasta sano, no? So, maayo gid kun kita sa pagbugtaw ta sa kaagahon nga muyo gid ta nga giyahan kita ni Lord nga aton gid nga masunod ini, no? Na hindi man naton masunod na tungod sa aton nga abilidad kundi tungod sa giya sang aton Ginoo, no? Kay maluya kita, pwede niya kita pabaskugon kay tungod nga wala gid sing mabudlay para sa iya. Gani mga utod ko, magbuligay kita kag aton gid nga tingwaan nga mabasa ang iya mga pulong, tapos pamati kita o kung mag-share kita sa iya mga pulong. Madamo gid nga salamat sa inyo nga panahon sa aga nga ini, no? So daw 5 minutes lang ang aton nga kuan siya, no? Nga Bible reading kag Bible study, no? So salamat gid sa inyo, no? Kag ini, no, kung may cellphone kita, wa gid problema kay bisan nagatig-ang kita, nagabisa kahoy o kung kuan man, no, o kung ano man ginabuhat ta, nagaarado o kung sa diin man kita nagalimpyo ka uma. Pay sumog nga subong Domingo, siyempre ara kita sa atong nga balay, atong gid nga
simbahon ang atong Ginoo, no? So salamat gid sa inyo tanan mga muyo na kita. Lord, salamat gid sa imo mga pulong. Buligi kami Lord nga amon gid masunod ang imo kung ano ang imo nga gusto, no? So buligi kami Lord nga magakabuhi kami, wala gid sing kasawayan kag magahimo kami sing matarong o Lord. Magahambal kami sing matuod kag sincero nga hindi na kami magbutang-butang sa atong amon isig katawo. Kag Lord buligi kami nga hindi gid maghambal sing malain sang amon mga utod o amon mga isig katawo. Lord, buligi kami nga tagaan nga amon padunggan ang mga may kahadlok sa imo, ang nagatawod sa imo. Lord, buligi kami nga anuman ang amon mga promisa, matuman namon ini sa tungod sa imo nga bulig sa amon. Lord, buligi man kami nga kung kami magapautang, wala gid sing saka para sa amon nga mga isig katawo. Lord, salamat gid sa imo pulong, sa imo lamang ang tanan, ang himaya, kag ang dungog. O Lord, salamat gid. Sa pangalan ni Jesus nga among Ginoo kag manluluwas. Amen and amen. God bless us all.